Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Pangita to sang balon mo, Treng-Treng, ah. Pangita ato si Vilma. Kung si Vilma man lang, day, hindi na lang, ah. Do sa gaga na siya nga daan. Hambal ya sa akon. Mapa-abroad siya kuno. Ote, Ti, ginpamangkot ko siya. Kundiin nga abroad. Hambal ya sa akon. Sa island kuno. Gali kay sa Gimaras nga isla lang siya makadto. natakad ko, Treng-Treng, ah. Malakat na lang ko gani, ah. Ikaw na lang, Drianay, sa balay, ha? Kagbase kung may manukot sang kuryente, silinga siya nga nagkanto ako sa doktor. Kung mamangkot siya, abi, kung anong masakit mo, day, Rusing? Silinga siya nga nagpaswab ko. Baktanay tami gutalyo. Ate, sige ah. Ako na. Anong matabo sa batong pula kung iaboy sa dagat? Ay, daw hindi ko kabaluhaw. Pas ah. Ano ang matabuhaw? Mabasa eh. Dipuga. Ano oras? Pipa! Ma'am? Maghatag ka sang isa ka sapat nga makita sa sulod sang balay. Kuring, ma'am. Good. Ikaw, Filimon. Maghatag ka pagid sang isa pagid ka sapat. Isa pagit ka ko rin, ma'am, eh. Nga, agin sunod mo ang answer ni Pipa, Filimon. Wala ko yung sunod yung answer, ya, ma'am. Dua tuya ka ko rin sa balay namin. May imbal ko ba si mo? Ano ina, Pilimon? Silin ni ma'am. Hindi ko to kita magbuhat sa malain. Kung nagahapang kilat,
Inga ako no haw. Kay kinapicturan ko nung kita sa langit. Kay kuya nung mo mga malain, sa buhay ka pa. Kung magatubang ka na kuno kay San Pedro, ipakita na sa imo. Ba? Calvina? Sinong babae nga inao? Ka-sexy kaayo? Ba? Nagihom siya sa aton? Kilala kita, Chay. Hi, Jalvina! Hi, Huling! Uy! Si Salome ina! Ang bata ni Usting nga nagjapayuki. Silingkugin nga wala niya ako makilala Amo matuod, Salome. Bukag gwapa sa imo. Sumuna, kurapa ang ilong mo. Subong yan, nagtaas na inahaw. Ginpalituki ko ng Calvina Kagsang una, kaitom sa imo. Subong niya, kanami na sang panit mo. Anong ginbuhat mo? Madamo ako sang ginbakal nga bulong para magputi ako. Amo gali? Sa isa kasimana lang ako nagpauli Uy, amo gali, Salome. Bumayo lang kay wala ka madala sa mga gin-quarantine. Sa kaluoy, wala ako nalakip sa nagpositive kag napatay. Pero maayo naman kami dito Maayo kami dito sa Japan. Lainti ang kamangdanan sa kamatayon sa Japan niya Uy, amo gali? Oo, Huling. May isa gani dito ka-opisyal. Nga sang wala sa sang nahimo, agad nga mabuligan ang mga biktima sang COVID dito. Naglumpat siya sa building sa Kahuya. Uy, nga nag-suicide gid siya. Amo na dito ya Calvina ya. Ang mga hapon, nahuya gid ya. Kung nabalon sila nga, hindi sila makatuman sa ilang nga katungdanan. Uy, amo gali. Ay ti, kung diri sa aton matabo, patod, nga puwerte ka na mo sang bangkay sa mga opisyal sa mga banwa nga nagalinapta sa dalan. Kung amo, manggaranon na kamo, Salome? Man madamo ka na sang kwarta mo. Medyo. Baklan ko gani si tata sang 5 kasalakyan. Kagang among balay, paatupan ko sang pinakamahal nga sin. Para lang ako mag-ulan, hindi na kami matuluan. Kag siguro, Charvina, may utang man sa imo diri sa tatay ay. Ay, oo Ikaw man ang gintugan niya mo. Kagkaroon nga ari ka na, piho nga mabayaran mo na ako. Oo, bayaran ko ikaw, Calvina. Pero, mapabaylo, ako sang lapad. Ano nga lapad? Aboy inang panawag sang kwarta sang Japan. Amo gali? Buwas, mabalik lang ako diri para nga magbayad sa imo. Pero, labay man ang akon sa lumi. Basi kung hugapon ka. Do isa ka tuniladang kabugat sang imo pulseras. Ay, kaginot Maay pa siguro. Maligo anay ako
Ipahon ko ining bayo ko. Ari na, nauba ko na. Karon, mamubo ako. Ay, kanamis ang tubig diri sa Pilipinas. Hindi pareho sa Japan nga kabaho, langis. Anay ka, may nakita ako. May mata nga nagalusot sa buslot sa paliguan. Nalingling ako sang tunto ay. Ako pang tripingan niya linglingon. Ako pa nga japayuki. Ako pa. Pero anay ka. Sang dito ako sa Japan, ginapabayaan ko lang gani nga linglingon ako sa mga hapon. Pabayaan ko na lang sila nga maglingling sa akon. Bisan mga kasimanwa ko pa sila. Ari, nag-aatubang ako sa iya. Di man, kundi nagamududlo ang mata sang tunto. Kagkaron, matuwad naman ako sa iya tubang. Pareho sini. Kagkaron, ang finale nga show, buksan ko ang akong luha ka paa. Pareho sini. Mayabaw, Salome! O hindi! Tingog inasang akot pagkaisa nga si Porting! Hala, si Alvina? Ginalagas ni Salome si Porting. Balik ka diri! Pati ako nga pagyinti mo! Linglingon mo! Hindi na ako magliwat! Wala na ako na kay balo nga ikaw galing nagapaligo! Kap, amo ni siyang ginakusar sang isa ka babae nga buot niya patyon. Gali. Kag nga patyon mo yung babae nga to. Kadako sang sala nga nabuhat niya sa akon, Kap. Kaga, ano ginhimo niya nga sala sa imuhaw? Siyang nagpakilala sa akon sang akon asawa. Aday ka. Ginpakilala sa babae nga atong imo asawa sa imo? Ti kung tari malipay ka, kag magpasalamat ka sa iya, kay ti nakilala mong asawa mo. Wala ka lamang kay balo sa akon asawa, Kap. Hindi niya ako pagpahuwayon. Hamak mo adlaw kagabi, nagatrabaho ako. Anay ka. Ang buot mo silingon, tama ka mahuyugon sa asawa mo? Hindi, Kap, under siya sang iyang misis. Huling, duawo naton si Kap. Nga, Ate Alvina,
Gin-stroke siya kagabi. Uy, nga si Alvina. Bati ko, pwerte ko nung kaakig niya sa kontrapartido niya. Ginsilingan siya kuno nga wala sang binuhatan. Dayaw ko pala kay Kap mo. Kada gahilapit ang eleksyon, amo gidang ng isyu. Ari man si Kap nga. Daw wala pa bala matubuan kabalhaw. Ay, huling, magbakal ka sang bulak, ha? Isa ka pongpong, kamagbakal ka man dayon sang prutas. Isulod naton sa manaming nga basket. Kapagkatapos, mabantay kita sang salakyan. Kag maayo, kaya si Buklan sa ilaog saran, ho? Nagapainit, man, bago-bagoon. Matan, Ano na, Tagoy? din makadto sa barikoso, no? Kagang iyay na bros nga madali na lang tubuan man sa barikos. Makadto ko na sila kay Kap. Gali, maano pa to sila kay nakagwa na to? Huling, ano ang prutas nga dalon ko kay Kapman? Grapes, apple, kag pears. Nano ng first, Tagoy? Piras na. Abi, akong madalasan ng isa ka pungpong nga orchid, Huling. Kamahal nga daan sinimo. Pila na si Alvina? 5 ka gatos. Asa na lang sila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa